Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Oo, mayong gabi, action break sa aton mga listeners, no? Idulong naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Sabado kita karon, September 5 to 2020. Pasalamat kita action break. Ang bagyo nga si Haisen, nakasulod ni sa aton nga par. Nakalampuas, nakapadulong na ini sa Southern Japan. No? Hara na siya category 4 ka category 5. Buti kanon nga ma-super typhoon na siya. No? So, ilas-lasan niya ni ang Japan pagkatapos siya hugpaat naman sa Korean Peninsula. Daw halos tanan nga social media, ang Rappler, ang CNN, ANC, subong na ang hindi RRMC, no? Nagahatagid warning nga pertini ka baskog sang laslas ni bagyong Haisen. No? Okay. Din siya subong nagaantad ini distansya kapin sa 1,075 kilometros. Ang kalayoon sa Naminan na Sidlangan o Northeast dito sa pinakapunta sa Naminan, sang Luzon. Kagari na siya sa 26.2 degrees north, 131.1 degrees east. May ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin kapin siya 185 km per hora. Nagamadlos ini siya masobra sa 230 km per hora. Versado na. Kag nagagiho ini siya karon padulong sa direksyon na Aminhan, nakatungdan o kung northwestward sa sulod sang 15 km per hora. So diri sa aton niya nagapabilin lang, subong man ang Metro Manila nga may kaagom kita may pag-uum-uum sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin kung ini nga mapag-ulan nga tugay ini sang localized thunderstorms. Kag sa gihapon may ara kita kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa nakatungdan pakadto na Aminhan nakatungdan dito sa Naminhan. Kag nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. So tandog na to ang seashore face nila, North Seaboard kag Eastern Seaboard sa Philippine Sea, no? Kag ang mahinay hasta sa kasarangan naman nga huyop sang hangin halin nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan maga-impluwensya diri sa kabugusan sa aton sa Kabisayan kag sa iban man nga bahin sang Luzon. May magahalin man na bagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan ukon south to southwest ang mabatyagan.
sa kabugusan sang Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri naman niya partikularmente sa atong probinsya, dayon nga maka-enjoy kita sang maayong nga tiempo. May pag-uunggoom sa gihapon ng aton kahawaan hasta sa magalumon ng aton kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga pag-ulan sa iban nga bahin ng aton probinsya, kasyudaran, kabanwahanan, aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay asa sa kasarangan lang amang nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nakatungdan pakadto na pagat na nakatungdan o kon west to southwest mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Matawhay kagalmado ang western seaboard naton diri sa Kabisayan. Nagapabili na niya sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-abyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alauna, si Tesi ni karon nga kagahon ang taob naton ari sa 1.3 metro tapos ang kadalumon alas 7:01 sa aga ang 1.2 metro ang kanabawon. Kag alas 5:51 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw. Magpakita naman sa alas 5:34 buwas sa aga. So kaya po nari kita 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. Aha. May laki galabay-labay lang di sa aton, Sir Gan. Galabay-labay. Hindi pa gid man naton tuka. Aha. Kabay pa nga hindi na lang gid. Category 5 na siya. Grabe, no? No? Actually, dito sa Japan Coast Guard bla, Sir Gan, naguntat sila temporarily sa ila sining search and rescue operations ito balang livestock ship to bla. Oo, untat sila kay daw hadlock gid sila sining si Bagyong Christine, ano? Magani, ang patay ta to daw sa 38 sa ila duwa lang ang nakita. Duwa lang gid ka Pinoy ito. Oo, baong. So, anyways. May sagi rescue sila. May approach na naman nga tropical disturbance sa muni si Haishen. Mas kusog-kusog panigid niya kay Julian nga naglunod do sa cargo freighter ship nila. Puwerte, no? Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Sige, Action Drive. Yes, good evening. Welcome. Yes, sir. Thank you, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Grabing forecast mga kaksyon sa aton sining mga utod naton like Sir Gani Republica nakasentro sining kay Bagyong Christine kundri sa aton didto ya sa Japan padulog si kuan naman international name niya si Aishin naman mga kaksyon, ano? So subong ang mga search and mga rescuers dito sa Japan labi na gid ang Coast Guard mga kaksyon nila dito nag-suspender anay, no, sa ila sinipag salom-salom sa baybayon nga dito nalunod ining nasambit ang ship mga kaksyon bangod mabutang sa peligro ang ila sining sitwasyon. Action firing line. Sa 39 ka Pinoy, no, the 39 ka Pinoy nga nalakip sining pagkalunod sining kalargahan sang buhi nga mga kasapatan, livestock ini mga kaksyon, mga baka ini sobra 5,000 ang kargas nimo. Halin ini sa New Zealand padulong iya sa Tangshan, China. Nalunod tinalikdan nga adlaw 39 dito ka Pinoy duha pagidlang ang nagkalakitan. Action firing line. May negrosanon diri, no, may negrosanon nga nalakip sini may action. Now, kabay pang ara lang sila sa maayong sitwasyon kon buhi pagid man sila. Kabay pa nga makagwa kag makitaan sila mga kaksyon. La City 3, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa mga utod naman naton nga nagapuyo diri sigad sa baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalaga ng aton sini pagpangamuyo subong nga gabi sa aton mangluluwas amo nga ubayan kita, no. Hatagan kita sang dugang nga kinaalam sa pag-inform sa aton nga publiko. Dulaon si COVID-19, dulaon ang anuman nga sa isang balatian mga kaksyon. Palayo kita sa anuman nga disgrasya, pagi iya sa
pagbantay, paggiya, paghaplas sa aton sining mahal nga Ginoo mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:04 na, subong adlaw Sabado. Yari na kita sa Setyembre 5, 2020. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938225517. Kag sa aton sining mga viewers dira, bisita lang sa comment section kay hatagan ta ginakaron hustisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden, aksyon firing line. Onboard na, Top 9 ang tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad subong nga gabi? Isplikar tanay karon maka-aksyon iningin pagwa nga information sa Public Information Office nga may yara sang lockdown diri buwas sa syudad sang Bacolod. Daw kadamo sang nagsinala-sala na naman mga ka-aksyon, ka-confusing abi, ano ginbalang lockdown nga ini. Buwas nga adlaw mag-umpisa man ang pag-usar sang ginatawag naton nga home quarantine pas mga ka-aksyon diri gid lamang sa syudad sang Bacolod. Aksyon firing line. Daw nagdululobli ini siya pero may kinalain buwas nga adlaw kag sa dason pagid nga Domingo, Setyembre 16. Kung ano ini i-explicar tini karon. Pangabayon taman karon ang aton sini nga patrol. Check naton ang mga merkado diri sa syudad sa Bacolod. Kadamo sang managpadala naman sang litrato bangod sining paghambal nga may lockdown buwas nga adlaw ati nagdagsa naman ang publiko sa mga merkado hingagaw pamakal. Aksyon firing line. At kumusta naman niya dira ang kwan ninyo, ang social kag physical distancing naman. Mag-inamo sini nga nagadinagsa kita wala sang disiplina sang kaugalingon ati hasta mintras si COVID-19 naga-enjoy sa pagpanglaton. Aksyon firing line. O si saon tani karong patrola kung kumusta nga ton sini nga palibot diri sa syudad sang Bacolod. Samtang ara ya sa alert status na ang PNP diri sa Bacolod, umpisa karon las 12:01 magapatak man ang hugot nga checkpoint ang mga control borders sa sulod man o kon sa gwa sang Bacolod. Namin ko sa gwa sa Bacolod, mga boundaries bala like Talisay, Bacolod, ang Morsya, Bacolod, Bago, Bacolod, kag dira sa area sang Abonan, Bacolod, Barangay Sumag, mga kaksyon. Aksyon firing line. Sa sulod sang syudad sa Bacolod, ti kadamo diri sang mga borders nga igabutang. Agod masiguro nga ang QPAS nga gin panagtag sang aton siring nga otoridad magamit gid sang husto mga kaksyon. Aksyon firing line. Isa-isahon tani karon sa aton siring nga pagpangalagad samtang sa iban nga balita iya sa lokal sa Kapitolyo Provincial. Sa Kapitolyo Provincial, no? Mga limitasyon sa Kapitolyo mas ginhugtan pagid sa bag-o nga kaso sang COVID-19. Aksyon firing line. Grabe ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ariho ang pinakabag-o kay sa syudad sa Bacolod may ara na sila sang tali sa Srimat Tinion nga sa 4,384 nga nagpakuha sang ila sining swab o kon specimen mga kaksyon, nagpa-swab test to wala sang one time big time nga swab test nagligad nga 28 and 29 diri sa syudad sa Bacolod ang nagpositive sa ila naglabot sa 531 mga kaksyon. Aksyon firing line. Kadamo lang, no? Kadamo lang. 531 sa 4,384 ka personalidad nga nagpakuha o kung nagpa-swab test mga kaksyon. So kung basihan naton ang 531, ara lang sa 12.11% sa suma total sang nasambit iya nga datos.
Pertiti damo na ni ang 531 mga kaaksyon. Ang Barangay Estefania subong adlaw nagpagwa sang record mayara sang 49 nga positive sining COVID-19. Action firing line. Grabe yan o, di naghalalin iniman. That's why nga ti halalong gid kita kay nga why kita balo kung diin inisubong si COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Kaga aring isa ka masubo nga balita kay mismo ang apo sang vice alkalde sa syudad sa Bacolod nga nagaedad sang 9 ka tuig nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Ang lain pa diri kay may mga tawo iya nga naga-intra-komento sa ginpost iya sang vice mayor sa syudad sa Bacolod nga basi kadramahan lang ini. Action firing line. Hindi taman ni mabutang sa drama-drama ang COVID-19 nga ini kay kita taman ang realidad sa iban nga pungsod nga kalapugday lang to mga tao ganiha. Action firing line. Kag may ara na sa mga naga-testimonya sinibla, no? May naga-panugid na nga ini sila naka-COVID before, nag-alalayo amo ni ang eksperyensya nila. Action firing line. So, isa gani ka barangay kapitan diri sa syudad sa Bacolod in the person of Barangay Singkang Airport Kapitan Rosini Distrito and his wife. Padayon nga nag-aaway sa ila sini kaugalingon subong bangod ini sila ang yara nagapabilin sa hospital bangod sining COVID-19. Action firing line. So nag-react diri makaksyon ang anak sang Vice Mayor sa Bacolod, no? Si Barangay 13 Tanya Familiaran, sa mga nag-post dira kag nag-komentar sa social media, please lang respeto gamay. Action firing line. Hindi tapag ibutang lango-lango ining COVID-19 kaysa kadamuon sa nag-positive iban diri mga staff sa ngaton senatoridad daw hindi magpalanogid nga positive sila. Ambot kay nahuya sila or ginaprotektahan ang ila sini kaugalingon para likaw sa discrimination. Action firing line. Pero ang apo sang vice alkalde, kag ang vice alkalde mismo, way na nagduha-duha pa nga isugid sa publiko nga nagpositibo ang iya sini nga apo, no? Kagambal niya, responsibilidad niya nga isugid sa publiko nga amo na ang iya sini nga apo nagpositibo. Nagakuan mga kaksyon, assumer ang familiaran. Kay ining 9-year-old nilang apo, way man kagwa gani ni sila puluyan. Kay ti mismo gani ang lolo nagahatag pirmi sa mga reminders naton tanan-tanan nga maghalong sa COVID-19. So paano? How come nga nag-COVID-19 ang apo niya? O galing makaksyon, kay mga nagagwa sulod man nga mga particular sa puloyan sining 9-year-old nga nagapang mangkot, nagapangayo isang bulig, kiti ang Iloy sini, barangay kapitan sa barangay 13, makaksyon diri sa Bacolod, ti may nagagwa sulod, ti ba siguro dito ini nakuha, bla. Action firing line. So amo na makaksyon nga, hindi gid naton paglahog-lahogan ini si COVID-19, kag kung may ara sa naka-COVID-19 dira, please lang, hindi naton paglango-languhon, kay nakataya diri ang kabuhi sang tawo. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 12 Action Radio Philippine Standard Time sining nga hapon diri sa Action Radio Bacolod. May nagsaka di nga isa ka Iloy Action Oliver, no? Kasubo to sang iya nga kwan. Ano man, galibog ulo ko kay bata ibla na bungguan sa motorsiklo, apoya gali. 4 ka tuig. Gindalay sa ospital kay nagisi ang islo, may lang hindi gidbla severe ang iya sining nga igo bla. Ay, ang hospital, ibutang ko no sa COVID-19 ng bata. Allegation, Action Oliver, ha? Siya ano nihimuon ko, Sir Man? Ipuli ko na lang ng apo ko? So, why man niya COVID-19 kaya nabungguan man is motorsiklo ni? Hiling ko piho ka nga doktor, tunay ang kaistorya. Siya doktor, bakilala siya doktor mo. Siya dito, batunon ko ng bata ko, nay. O kung apo mo, pero dito tayo dalon sa may COVID area, ha? So, di ba si magka-COVID tong apo ko to, sir? Hiling ko, piho, gini ka pang laton man ihan. Puli to sa Action Oliver. Lingko bakli na lang na to bisang pain reliever. Abing apo mo das. Lingko, kumusta nga po mo?
Siya katindog mo lang sir kadlagan-lagan sang akon naman nga mabuligan ang yang ngislo blang nga sakit batsyag sa. Pero okay lang siya. Ning ko ipuli na lang na tunay para mas secure pagid bata mo ano ni man? Anong realidad gising COVID-19 ngayon? Action firing line. Ay, nako naman. Sige, Las 7:14 Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Antes ko magpalawod sa mga dalag ko nga balita sa lokal, karon gid iplastar tani ang HQP liwat, i-remind ta mga utod naton, kabalong HQP naton, hindi sa tanan nga adlaw sa sulod sang simana Action Oliver magamit mo ini. May ara ini sang bulos-bulos sa pinakahapos naton kung ang numero sang punta dira or punta sang numero sang imo sini nga control number sa HQP dira, may mga na-designate ina nga adlaw nga pwede ikaw kagwak. Action firing line. Ipabalota na karon sa inyo isa-isa mga ka-action ha para at least klaro tani karon antes bala mag-umpisa buwas nga adlaw, hindi na kamo pa magsalangisag sining HQP nga ini kag ining lockdown sa syudad sa Bacolod kadamo sa naga-PM, naga-text, kung ano-ano na lang sa aton iplastar tani dugay-dugay. Mangluyag-lugayawon ko kadali lang mga balita dito sa National Makaksyon. Suroy-suroy ta kadali dito sa Camarag Election Olivero. Nag-arangka na ang 4.5 trillion pesos nga national budget para sa 2021. Action firing line. Madako-dako ini nga pundo Madako-dako nga pundo ini ang nasambit iyang 4.5 trillion pesos national budget sa 2021. Ang may pinakadako diri Action Oliver nga ginpain ng gobyerno nga ginadibatihan karon amo ang Department of Welfare Development o kon DSWD, no? Diri ang damo Department of Social Welfare Development mga kaksyon para ini sa pandemya. Action firing line. Sa iban nga balita sa nasyonal, ariho kay Kaluluoy, isa ka pulis sa Quezon City makaksyon, ginpusil iya sang mga nagasakay sa motorsiklo, in short, riding in tandem suspects, si Lieutenant Samad Baharan, no? Sakay siya sini galingon nga motorsiklo, linuthang, patay. Pay panabalaan ko na gid ka motibo sini, parte ya. Bisan pulis naton subong maghalalong gid. Kay bisan may pandemya subong kag kung may tawo nga nagaugot sa imo, pwede kay mo tumbahon. Ang isa pa gid kamay nga balita para sa mga PWD diri sa pungsod Pilipinas, si Senador Lito Lapid mga kaksyon nagduso sang isa ka Senate Bill nga 1795 nga dapat palawigon o kon lifetime nga validity sang ila sining nga identification. May maninga tikang, no? Ang mga utod tabla nga may ara sa kapansanan ang kaugalingon, dula o na ang pag-renew sang ID nyo. Dapat lifetime na, tubtubuhi ang ID nyo, kaisa nyo lang dapat ina-renewhon. Di mayo man imagine mo na ng iban, ini mga utod nga mga bulag, ang mga utod nga mga kumpol, mga piang dira, may kabudlayan na gid bla. Sagi mo panislay makapaprocess sa ila sining renewal man. O do kabudlayan is ko galingon lang, kabudlayan ni isakay sa salakyan ni pigado pa ni sila. Tapos ma-renew pa. Mayo nang ginhimo ni Senador Lapid, no? Nga i-lifetime validity na lang ini para hindi na sila sagi ka gasto pagid kag sagi ka renew sini. Action firing line. Sa ibang nga balita maka-aksyon sa nasyonal, ang numero karon maka-aksyon sang kadumuon sang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas naglabot na sa 2,034 o kon 234,470. May bag-o subong nga adlaw 2,529. Kung masunaran mo Action Oliver from 4,000 and above, nagaamat-amat nubo, no? Ang numero sa mga new cases sining positive sa COVID-19. So mapalakpak kita kay nga aman gakabuhin siya. So meaning may ara sa nubo or naga-contain ining nasambit nga si COVID-19 sa matag adlaw nga tanan. Ang ginapabot ko nga maglabot ini sa tag 10, 5 sa masunod nga mga inadlaw kabay pa. Action firing line. Kabay pa ining 2,529 hindi na magbalik sa 3,000 na naman.
manubo na lang ini nga manubo hasta nga matunaw ining si COVID-19. Action firing line. Ang aktibo subong makaksyon ara sa 69,112. Ang naka-recover nagdangat naman sa 161,668. Ang masubo diri kay may nagduga nga masobra 50 nga patay subong adlaw, nagdangat sa suma total nga 3,790 ang nagkalamatay sining COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Sa Bugos naman nga kalibutan, naglabot na sa 26 milyoneso o kon 26,792,233 ang nagpositibo sining COVID-19. Ang nakarecover diri kay nagdangat na sa 18,904,050 mga kaksyon. Pero ang masubo diri kay nagahulo hamboy na aksyon Oliver sa damo na niyo, lapit-lapit na sa 900,000, no? Kay subong palang ara na sa 878,958 ang patay ni COVID-19 sa Bugos nga kalibutan. Action Brian Borden. Action firing line. Aksyon na Diyo Philippine Standard Time, last 20 na kita. Action firing line. Karon man makaksyon, iplastar naton, may bag-o nga mga restrictions. Kag monitoring karon nga ginpapanaog ang Philippine National Police sa mga kapulisan sa pag-monitor sa mga nagapost dira sa social media. Ilabi na gid sa mga nagaposting dira nga naga-ilinom kamo. Hindi pwede. Post ka mo na social media nga naga-ilinom kamo. I-monitor kamo sang pulis kag may pangdakop nga himuon. Karon kay plastar ko sa inyo ini nogay na kamo posting da sa inyo sining mga mass gathering dira, ining mga birthday dira, kasal nga ano pa dira mga damo permi of the night kamo, di pa post kamo social media da, di pa lagaw kamo. May mga violations gali ina sa idalom sang sining pandemya mga kakson. Action firing line. Grabe subong yang aton kapulisan man gina-monitor man subong mo. No, ang posting lang karon bla kay plastar ko na sa inyo isa-isa. Diri kita na sa lokal makaksyon, ibalikon tani abi subong nga gabi. Before pa naman formally ipatuman ining home quarantine pass buwas nga adlaw nga sa diin diri sa syudad sa Bacolod ginpaidalom kita sa General Community Quarantine. Pero may kaugalingon kita subong diri nga mga restrictions sa idalom sang executive order sang aton sini alkalde, Mayor Bing Leonardia. Action firing line. Isa sa mga ginhugot diri amo ang paghatag kag pagpanagtag sang HQP mga kaksyon sa syudad sang Bacolod, balay-balay. Magluwas sina, may ara pa sang lockdown. Buwas nga adlaw September 6, Domingo. Kagang isa sini nga lockdown magaabot nga Domingo gihapon sa Setyembre 16. Action firing line. May mga buot silingon ina diri mga kaksyon kon nga agi na himo ini sang aton sini lokal nga official. Ang ining lockdown buwas nga adlaw ipaklaro tani subong kay attorney Joselito Bayatan bikas mga kaksyon kadamo sa nagapinamangkot. Siya nga ma-lockdown kita, no? Nga ma-lockdown kita kay may ara naman kita gani isang HQP nga ginatawag. Action firing line. Maghambal kita lockdown, no movement. Wala guaay sa puluyan. Magluwas gid lamang sa mga essentials, sa mga goods dira kag mga tawo nga naga-duty iya nga makabig naton mga frontliners sa sining panahon sang COVID-19. Action firing line. So kadamo sa nagtaas kilay, siya no ginibalang lockdown nga ini. So pagkatapos nga nabatian nila kay nasang udto ining lockdown, pagkahapon Action Oliver, nagfiesta na naman ang mga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Hindi ka mo magpanik kay wala na gid sang totally lockdown nga hindi ka mo kapangumpra. Pwede gid ka mo kagwa kay ang gin-provide dira nga HQP, amo na siya magaserbe ninyo dira nga identification
nga makadto ikaw sa merkado o kundiin agod nga makapamakal. Umpisa sa Lunes pagid nga adlaw kiti buwas ya lockdown gani mo. Action firing line. Sige, check naton abi sa dugang naton nga pagpalayag diri mga kaksyon sining HQP nga ini o kag lockdown para ma-remind naton ang mga utod naton subong nga gabi diri sa syudad sa Bacolod kag kadamo man sa mga nagapinamangkot subong outside Bacolod mga kaksyon kung ano ang ipresenta nila magpadulong sila diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. In short, sa nagligad yagin plaster ining pagwa sang HQP nga ini kag kon ano pa diri nga mga restrictions, may mga utod pagidaton nga daw wala pagid nila mag-gets mayo ang iban diri, no? That's why tonight ayoon naton ang chimpo ni Attorney Joselito Bayatan, ang City Legal Officer sa syudad sa Bacolod Bakaksyon para makahatag sang dugang explanation, may connections ring mga magkalahinabo buwas nga adlaw diri sa syudad sang Bacolod. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Attorney Joselito Bayatan, sir, maayong gabi dira sa imo. Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa aton nga tagpalamati. Aha, salamat gid sir, kabalo ko masako kami mga meeting sinima tiniyon pero kinanglan naton ma-inform ang public it seems buwas nga adlaw or tungang gabi karon na mag 12:01 may mga panibago nga mga restrictions diri sa syudad sa Bacolod that ang aton sinipumuluyo kinanglan maka-remind naton sila ka mapabaloliwat. Una, attorney, subong adlaw maging pagwa ang PIO sining lockdown, attorney. Ano gibla ang istorya sining lockdown damo ga pamangkot kung ano gibla ang sitwasyon buwas nga adlaw, attorney? Una best matag na tasang juta yung background. Yes, attorney. Sa aton na ibaluan, nagpapasar na ang siyudad sa Bacolod sa City Ordinance 937, no? Nga naghahatag emergency power sa kay Mayor Bing. Yes, okay. Kung ano nga pag-ehersisyo ini, Aha. sunod sa mga kwarentina nga nagahalin sa National IATF. Now kay nabutang kita subong sa GCQ kag nagasaka ang aton nga rate of contamination and infection. Aha. Bilang gipatigayon subong sa aton nga syudad nga ma-regulate naton ang movement ng tao. Yes. O ma-HQP kita. Aha. So may home quarantine pass kita para to strictly observe the method of quarantine. Aha. So ang HQP ning na-issue na naton, ma-take effect ni siya buwas until September 19. Okay, buwas gigili, attorney, no? 6 na buwas mo. Suno sa ordinansya ni naging pasarda kagin author ni Councilor Nubero. Aha. This is only good for 14 days. Ang ini nga emergency power. So September 6 to September 19. So nagpasar kita sa Executive Order 58 tag 58-A nga mo naging move naton ang implementation. Instead di masugod kita tani September 3, gin-move naton sa September 6. Yes. Parang matagaan naton malawig nga kay gayunan nga ma-issuehan tanan nga pumuluyo sa Bacolod nga atong kutob qualified Aha. nga mas home quarantine pass. Aha. Now anyway, ang quarantine ta sini ato ang 21 years old, below 21 years old, Yes, 60 yes. years old and above. Ato ang may mga comorbidity, may immunodeficiency, Aha. o kung na mga health risk, no? Na mga diabetic, mga may hypertension, may heart ailment, kag pregnant, gabulusong nga mga babae, hindi ni sila generally, hindi ni sila permitted to stay out. Yes. No, bilang confined to home lang ni sila. Aha. Kag general rule, hindi man ni sila ma-qualify nga ma-issuean sa quarantine pass. Yes. Except kung they are living alone, kag wala na siyang iban pang nga tawo nga pwede ma-issuean. Kaya ang atong subong nga quarantine pass, this is good for 4 persons. Aha.
unlike sa una nga isa lang katao ang may quarantine pass, amo lagi ni siya makausar. Subong ang quarantine pass ta issued to 4 names. May ara nga principal holder, may ara sa 3 ka alternate. Yes. Through any one of these 4 mausar niya, but one at a time basis. Yes. Hindi nga silang isa ang kunara dangalan niya makaduwa Ululupod sila. Aha. So bilang ang possessor lang kagara dangalan niya, amo lang ni ang makausar sang quarantine pass. Aha. Now, ang quarantine pass ta ang purpose ni actually is to regulate the movement sa mga tao. Ginimo taning number coding. Yes. Aragid. So kung add numbers, so good ka 1, 3, 5, 7, 9, mausar ta ni sa MWF. Kung even, 2, 4, 6, 8, 0, mausar ta ini sa adlaw nga Tuesday, Thursday, Saturday. Aha. Sunday, no movement kita. Aha. So wala gid siyang may makagwa despite niya may quarantine pass siya. Yes. Because we call it a no movement day. So generally we use the term lockdown. No, kay gina-encourage naton ang mga tao nga to stay home. Yes. Kag ginabase naton ini sa ordinansya nga 937 Aha. nga naghatag emergency power sa aton niya City Mayor. Aha. So kung magambal kita no movement day buwas nga adlaw, wala gini totally attorney like mga biyahe sang salakyan, magluwas lang sa mga essentials. Actually, may biyahe. May biyahe lang. Because we are under the CQ, we are simply regulating the movements of these people. Okay, sige. Aha. So, may araman niya nga makaabri kung gusto na siya mag-open sa iyang business. Okay. Kung ano da iya ang iyang exercise of profession mo overtime sa opisina yan. Aha. Doon niya ang iyang valid identification card, no? Kag kung ano dira nga ma-prove niya nga he's going to work despite it's a Sunday. Aha. But kaya mo man ni sa mga exception sa HQP. Pero ang kutob yang why din nadala sa exception, ang buotingan nun sina sa ato ni Executive Order 58, Aha. stay at home gid sila. Yes. Aha. So may biyahe attorney, may ara man sa pagbukas sang mga grocery stores buwas nga adlaw? Well, why man na sila gina-prohibit? They could still have their own Yes. customers, especially ini kadto sa mga obra. Yes. Like kung nag-obra sa mga BPOs ni, may ara man year nag-ulubra sa iban man yung mga establishment, na bisan Sunday go-open sila. Yes. But of course, ang effects ni they will encounter a very large reduction of customers on Sunday. Kaya tungod niya, ang general policy naton kung Sunday, it's everybody should stay at home. Except those nga ara sa exemption. I see. Aha. Tanan-tanan why man gina-prohibit gid nga magpanira attorney depende sa ila, no? Galing kiti magambal kita no movement kung magbukas gid attorney ti why mangyapon sa may mabakal gid attorney, no? Much better guro stay at home na lang kita anay one day man lang sa isa ka semana attorney, di ba? Kung ano, anyway, ang purpose na ni is about our health safety and health protocols. Yes. Aha. So, sang gamay pa ko gani madumduman ko sa una. We call it Blue Sunday under the law, no? Blue Sunday. Kaya kung sa una halos tanan yung mga establishment pagka Sunday sirado. I see. We call it the Blue Sunday law. Pero tiwai na kay tungod yang ginamend ang labor code ta na rest day will be given at any day of the week. Aha. Sa aton nga mga employees. So buwas nga law attorney, kung may ara sang naglapas sa sini abi sang aton sini nga no movement day buwas nga adlaw, ano ni pangdakpon gini sila or ipang-remind lang sila anay? Papulion balik sa ila puluyan. Depende sa aton nga PNP, no? Aha.
And I think our Philippine National Police, headed by Colonel Binyas diri sa Bacolod City, they are very strict. Especially nga may mga checkpoints kita kagari man ini sa atong Executive Order 58. So kung they happen to be passing through the checkpoint, kag hindi nila mapakita ang ilang credentials nga nagwa sila, Yes. then they are subject to apprehension or whatever the best remedy nga ma-apply sa aton ng mga pulis. Kag gina-remind lang, in fact, bago lang man nato natapos ang meeting naton sa Emergency Operation Committee. Yes, attorney. Na galigili sa Malacanang nag-inabot sila, headed by General Mel Feliciano. Kag ang iban yung mga allied workers nga halin sa DOH, kag iba na halin sa mga special aid groups ang military personnel to help us organize kag to curb this spike of the infection. So I think this will make our implementation more stricter. So medyo damo sa mga pagbag-o sa mga sistema sa Bacolod kon pag-control sining COVID-19 ang paghahamalan, attorney, with those nga ari subong di sa ato nagbisita ka nagabuligid. Ang punto ta sinadi is really to specifically target kung diin si COVID-19 nga naga-concentrate, kag kung diin gid ang iyang favorite place to contaminate people. Ang one effective way of doing this is really to limit the movement of the people para mabalaan naton nga ang kung makontrol naton ang manner sa panglaton, mas makontrol naton ang spread the virus because suppose naton malocate kung diin gida siya ga-concentrate kung ang tao immobile, no? Limited ang ilang movement. So amo ini isa sa mga metodo nga gina-apply naton, so gina-paintindi naton sa aton yung mga utod diri sa Bacolod nga kung magkooperar sila aton ni tanan ulubrahon. So ang isa lang gid ginayo naton nga they also have to cooperate sa limitations ng ilang mobility. Sige. Paabuton tanan-tanan and nagalaom kita no sa pagbulig sa mga utod ta nga mga top officials sa Linsa National, mapanubo tananing numero sang COVID-19 or kabay pa nga mag 00 kita sa palabuton nga mga sinimana, attorney, no? Subong adlaw, attorney, nagwa ang final or result sining 403 o 4,384 and nga ginswab ini sila 531 gidri ang nagpositive, attorney, no? Kon amo na ning panibag o subong. Ang ato nabalaan the average that we were able to get is about mga 12% Yes, kita, no? 12%. So we are actually 2% higher than before. Kung mga taga-average at 10%. So in other words, we are really in the stage of the spike of the infection. But yan nun nga ang aton nakita subong may 2%. The 2% shows na nagalapta. Gamat-amat lapta si virus. Grabe, no? That's why we are doing this. Nga kunda malang mismo sa 12 mauntata na. Kabay pa. No, makabay pa nga mapauntata na. That's why may ara kita sang Executive Order 58. Nga kung makakooperar gid kita. Give us or give the government the chance nga matapna ini through the people's cooperation. Attorney, gamay lang gid nga inline painchindis publiko. Ang iba nato nga mga otorig maghambal, may mga changes ora mismo i-change naman ano gid lang sitwasyon sa Bacolod nga ginahimo tay ni attorney because of actually we are keep on adjusting, no? In time of crisis,
especially this is the first time we encounter this type Yes, of, yes. emergency experiences. We have to learn the ropes. Aha. We have to learn along the way. We always admit our imperfection, but the best thing here is we recognize it Aha. and immediately correct it. Ang pinaka-worst kung wala taga-decider. Yes, why good? No? The worst thing is kung indecisive ta. Aha, aha. Eh by the time nga mag-acto kita, too late na. Better nga nag-decide kita and we find something is wrong, makakorek kita. Yes, yes. Di ba? Aha. Sa So, kung correct man nga ton nga na desisyonan, well, we are very thankful. But Aha. for the people, para sila, normal lang na. But it takes the same effort to think what is right and to correct what is wrong. Pariyo lang yapon, bira-bira man yapon obra ang aton nga tao sa gobyerno. So all we need to emphasize to them is when we correct something, meaning to say we are doing something. Aha. Ang lain kung wala ga aksyon, kay wala desisyon. That's the worst. Mas matingala kita, Yes, yes. no? Aha. May So, may I simple understanding sinigani. Nagapangita guro sa pinaka the best nga way guro ang authority naton kun din ta maagi para ma-curve ta ini si COVID-19 damo man na guro pa simple hindi attorney no ang ginahimo tadi subong. Yes, and we always appeal to the patience of our Bacolodnons. We always need their patience also. Yes, yes. So yes. that if they have this, they can work together with us. Mahapos mag-cooperar sa gobyerno kung pasensyoso ka. Aha, yes. You have the humility, you have the sincerity to help. So masapos. Pero kung ang ato makita, bantayan lang ang sala sa gobyerno, hikayan, social media, lain na nga istorya. Disgrasya gid. So, that is the greatest unfairness kag disservice sa aton nga pagtamod sa aton nga mga usod. Apektado man tatanan. Yes, correct na. Attorney imo sini panugyan liwat sa Bacolodnon kag indi Bacolodnon nga umpisa buwas may mga panibag-o kita diri nga restrictions sa mga regulations sa Bacolod, attorney. Ang ato lang mambal is we are all one in this, in the same direction, that everybody will be protected in his health and everybody will be safe from this spread of the pandemic. We only have one aim here, especially people working in the government, is to abide about their responsibility that everything is for the common good and for the welfare of the people. So, ang amo lang gid nga ayo, ang ayo sa gobyerno, sa tanan, is to cooperate, please. And exercise your good virtues of patience, understanding, humility, and sincerity. In a way, mabululigan tani tanan, matapla tani si COVID. With that, attorney, madamo nga salamat. Mayong gabi kag mabuhay ka, attorney. Mayong gabi sa tanan, Action Brian, salamat sa kay Gayunan sa pagpahatag mo sa pagpahayag naton sang ining EO58. Tag for everybody, please stay safe, Yes. healthy, and may God bless us all. Yes, thank you, attorney. Action Firing Line. Attorney Joselito Bayatan magka-aksyon ang City Legal Officer sang Bacolod. Sa muna ang sitwasyon umpisa buwas nga adlaw. Lockdown pero may biyahe lang, bukas man ang mga konsino gusto magbukas nga mga negosyo pero kung maginamo siningam no movement man gani sa magbukas ka na sa negosyo mo, sik ka lang na sang kuryente mo da o sik ka lang na sang tiyempo mo, why sang may mabakal gid sini masyado. Action Firing Line. So, medyo laylo kita isa kadlaw no? Isa kadlaw nga laylo kay di man gid ni kwan guro, hindi man ibugat gurong isa kadlaw nga magpahuway-huway kita para si COVID-19 makapanghuway-huway man kwan lagaw man. Kay mismo si Attorney Joselito Bayatan nagambal. Siya doon nagadamo gid ang numero subong. So kung hindi kita magpahimuyong bisan tag pila lang ka oras, ti mas grabe pagid ang paglapta ni COVID-19.
Anyways, maka-action check na tubing patrol sa Matinion. Kumusta tang palibot sa Bacolod, labi na gid sa mga merkado, abi? Kaya sa pag-insyende naton, sininga hapon, pagkabati nila kay nasang udto sa action BBB, nga may lockdown ang Bacolod, ang iba naghingagaw, kapamakal, kag nagdinagsa, nagdinumog na naman sa mga merkado. Action firing line. Hindi tama na sila pwede makwan, hindi tama na sila pwede mapugnan nga magpamakal, pero kung tani, i-observe naton, i-practice naton ang ginatawag naton nga social physical distancing malang yapon, kaya mo malang ginapangita naton mo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action na John, good evening. Maayong gabi Aksyon Bray, kag sa tutanan nga mga ka-aksyon ang patrol live kita sa gyapon. Nagbalik kita diri sa area naman sa Limited Public Market kung mamugiding lugar kung sariin masami, especially kung may mga nagahingagaw, magbabakal sa mga importanteng mga pagkabutang ginadiri siya sa mga bumalakal Aksyon Bray. Kay nasang naglanog ang balita nga buwas kadlaw ang magpagatigayo naman kung magapaydalom sa tawag Sunday lockdown ang sunod sang Bacolod, ang Libertad Public Market nagdamo gid ang mga bumalakal Aksyon Bray sumugod na 4 sa hapon, tugtog na mag-0 mabi mga lasay sang gabi. Kag tugtog sini nga mga tiringon, mayara pa sa gyapon iba naton nga mga ka-aksyon nga nagayngagaw kadto diri sa may merkado pero hindi gid man tuman amo sinakdamo mga ka-aksyon Bray. May pilang naot na gid lamang kay kabalo ka gina-control man mong gina-control ka City Legal Office kag may police diri nga naga-standby. Pero amo ning kung wala man kumatanon kay manti lockdown buwas pero ang mga baligya diri agahantal pas gyapon ari sa may dalan kay posible man kibot naman kitang buwas na daw sarado dapat ang merkado talin kayo ano man iti nagapastal sa mga baligya ang mga bago lang amo talin sa mga banwa kag syudad dorongan nagpang-deliver pero tagsa sa mga baligya Aksyon Bray. So meaning hingagawon nila na guro pang stock file action na dyan sa mga gabi para buwas hindi na gid sila kitaon damo siniguro. Ang natabo ni imbes gani Aksyon Bray nga pagtipuno nila dugi pangantal pag nila balik sa dalan. Nano sitwasyon naman maguta na sila be. Mayari di gani ay ba naton nga mga ka-aksyon nga may ginpang mutang diri nga mga gamit o kunabi ang ginatawag naman naton nido kulokatre bala. Lamisa nila. Lamisa nila natong plastar sila sang gamit nila. Sa may mga baligyaan utan mayari diri Aksyon Bray nga mga baligya prutas man ang iba no kalaban gid utan nga nagataw diri sa ila baligya sa may kilid sang dalan na. Uy Ringon ba si Way ni Guroy na lungong ang iban la? Magkotabi. Ano man nga sitwasyon man? Paano na, o kung na sa may patrol, isa na. Dilo distansya lang da? Oo, ay sa balaka mo ng lugar ng Pinina, nga purti ang dagsa sa mga bumalakal Aksyon Bray, no? Ang mga tulad temprano pa, dali man kami mismo nagbalik karon man nga gabi. Ito rin sila be, no? Intindihan tama ni sila nga ti pangabuhi nila pero ti kon maginamon ni aton nga sitwasyon subong dapat obserbar mas latani ano. Yes, amo man na gani Aksyon Bray no. Ko to debe kon may mga ideya ni sila diri kon nga may lockdown bus o kon wala or may mga balabaligya pa diri sila yo. Usually ti mo sinuras taga pangimos man na may mga kantil what time kamo gabaligya na. Kamak sa radyo, dali mga antilo, oras ka magkabaligya? Oo. Araw kayo. Ay, mo rin lang, mga oras ka mo sige, ligya na? Sa gabi, wala kay, 10 to 4 ang Oo, balik kami, ari lang din kami, kay gabantay, ni siyang baligya. Okay, pero basta ligya pa kamo ka, no? Wala na, last na lang ni karon sa, 4 to 6, so stay. Oo, emotion eh. Uy, nayas ang instruction sa City Legal Office. 6 o'clock, may disinfect diri, lockdown na gida. Oo. Eh, hindi na mo makaligya, no? 4 to 6 lang. Amo lang na eh. Ako kahon? Oo, kagahon nga habang kapanghimos. Karon sa kagahon na? Oo, kagahon. Makaligyan pa kang 4 to 6? Oo, 4 to 6. Kay alas 6 ang disinfect mo. Ako pwede pa ko na 2 ka oras? Oo, close na.
close na dahil. Pero sa 2 ka oras, pwede ito kabaligya. Oo, dala panghimos na. Amo pagpanghimos na mo na. Karoon sa daw namin. Matamat naman yung panghimos ang iba niya. Dapat, iway naman yung tao na mo. Bawa naman tao. Oo. Kaya mo na siya ang, ang dapat sundon. May sundon kita. Sige. Isa ka man ang baligya. May nga, gaw. Sila ko na boss 4 to 6. may diya man siya gali. Grabe, may hingagaw pag idya 4 to 6. Nga, amo na oras, why COVID-19 how? Tambot lang sa ito yung balila. Kuno na sa ito man kuno disinfection. Ay, sus ko nga pangabuhi nato nini. Oh. Ang 2 ka oras, guro makabinta. Tapos sila guro. Sige nga gaw. Sila ang lain na nakiti. Usually mag-isip kay Al Domingo. Alin na alas 12 unos ang kagaon mo. Ang lockdown alin alas 12 uno. Karon nasta na iya mag alas 12 naman the following night eh. Oh. Gani, tambal ni Manang diya. Ngagaw sila. Ngagaw sila ko na na kay was ko no last touch pa man ah. Jesus ko, Lord na no inislayaman. Yeah, di pa man kuno kay kit hindi mo man blaki sa malubag unless otherwise kun ni sukton kag i-enforce magit ang pagsulundan. Inaguroti montad nga sila. Kaya kiti nga ba man ilang instruction kuno sila pwede pala sa 4 alas 6 eh. Otro man nga tag instruction daw ay manis lagro pamati sa boss nila nga buwas lockdown bakulod gani mo. Wow, sus ko Ginoo. Ang inim nga man og ligaya man pati kang masunod lang. Tiki ila niya action dyan niya pangabuhi ning ila mo hingalit ning ila tani mo. Kay ginabi pa nga Domingo ay sila bi ginansa, ay sila dara may makuha nga ila pang bugas-bugas man. Nga gaw gini. Kung pamatian mo sila sa interview mo, do kan normal lang gin nga do wala kita kahaladlukan, duway kita sang may problema. Siya disinfection la size pa man T4 to 6 okay pa kami. Ang pamangkot si COVID-19 may time ano man, may time antog sa gani. Table man ni siya, may oras man nga amo na siya dapat. Amo na da ang ano kay kalanto naton diri tanan karon nga gabi. Duay lang gid ka batsag lockdown boss mo kayo may mga nagaantal public ya. May naga-preparar pa sang ila iba gyud ka pangugas pa di talong. That's the result sang lack of dissemination sa information action dyan. Kag ang golpe, kag tiway ni ko iban ka balo pa. Kay ti kay na pamalaw sang ugtog nga gin confirm nga sa dilakdo kabalo kang iban nga bisan man ba saradong merkado may ara ginay nga manghingalit kag kuabla tempo kay may customer da karon alang man mo pagbaligyan do mo na lang point of sumbray. Amo ginan experience ko da kada Domingo maglibot ko sa may customer sir mo maluoy man ta ti asi COVID-19 may kaluoy ayhan. Amo ginataso diri sa may atubang malapit lang sa Ribson. Drigid gamo gid may nagapangantal kapangugas ang utan, no? Ang talong nga bago lang abot nga sinako nga talong. At iyawan ka ni kahon kung hindi ka man ikaubos kung may COVID. Susko. Awan ang sitwasyon karon nga gabi, even sa may Burgos Public Market, at least ang Burgos, Action Bray, Victoria, dito ko pwerte kontroladong sitwasyon kay man, wala to may nagabaligya sa kilidalan, kabay? Yes, correct. Dali lang man sa may Libertad, kung may naghantal sa kilid, sandalan, baligya mong, kagkarabanan dito sa Burgos, sa sulod dito sa merkado, sila tala nagabaligya. Dari sa Libertad ya, naginyalit, kinadya pati sa kilidalan sa sidewalk ya, may makabaligya, ginmon mong. So, ako naguro dari pro problema lang, gid Action Live. Salamat Action John. Thank you, Gid. So far mo na ang sitwasyon sa mga merkado sa Bacolod. Direkta sa patrol ng taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa respeto sa Action sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Pati kita na kayo, humata sa report Action John, ano nga sitwasyon ini? Duway sila pakialam sa nagakalatabo sa palibot ta ini man nagkalamatay. Way ka mo da Facebook, way ka mo da radyo, way gid sang anuman pawalaan tala ni si COVID-19 kapati ka mo kunway. Action Firing Line. Depende ina sa inyo. O galing kakon matapikan ka mo da kag makapauli ka mo sa inyo sini komunidad, manglaton ka mo to kun may ara ka mo da sang COVID-19. Ti dapat disiplina gining ibutang ta sa utak ta mo hindi kay puro lang kwarta. Action Firing Line. Kasi nga panahon, disiplina, ipairal naton. Ang kwarta, correct, ni dalahigon, tagine, pero sometimes, una-unaon, tama ng kabuhi. Action Firing Line. Ay, sus ko. Last 53, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang ining porsyon, dulong sa aton, sang Life Extension, Vitamin D3, mga ka-action, pampabakod sa aton. Agap pa sing banwa
Siya namon ginasanligan Tingog sang probinsya Lantaw Live. Maghalalong kita sa pag-post naton sining mga litrato dira sa social media. May bag-o subo nga restrictions ang aton sining PNP nga posible pwede kamo pangitaon kag dakpon mga kaakson. Ina sa aton pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:54. May gabi lang nag-monitor ang aton sini mga kulturan mga kaaksyon area. Heaven, si Joan Mil nag-monitor man sa Victorina Heights. Wala pa sila nakabaton iya sang HQP iyaho. Ti buwas na ni maumpisa, buwas galing size no. Nga waay pa kamuya, barangay Takuling. Si Bernadette Lacson Araman, nag-monitor man si Leo Corneja. Good evening, Action Brian. Ari naman kami ga-monitor sa Charito Heights. Action Brian, ma-lockdown naman buwas. Nagapanik naman ang mga tao nga muyo lang tatanan. Correct na, Si Bernadette Lacson, good evening kay Attorney Bayatan. Si Geng Kalansinge, naga-monitor man. Si Chris Vilma Treyes, good evening, Action Brian. Monitor kami diya. Barangay Stefania, East Homes 3. Sumido Treyes Azero, Montoya family, paborito, kid namon, stay safe and God bless lang sa inyo tanan. Salamat. Mary Jane Mendoza Araman, si Bert Hirapusco Caraballo, no movement nga may biyahe. Eden Villarosa, mayo mana kay add and even kunong number. Amo mana diri sa Singapore until now para hindi mayo crowded ang mga supermarket kag wet market. Good mana nga idea. Amo na ginahimo this since before. Si Sir Peter E.J. Dilarmente, good evening, Sir Bri. Verify please, attorney, kung pwede kagwa isa ka family madrive lang sang salakyan. May justification ng kamuda, pwede gina. No? Pasensya, subong ko lang nabasa. Basta ma-justify nyo na pwede gina, way gina problema. Alangan mo na karon pa drive mo to ang may Q-Pass pero hindi ka ba lumang-drive, no? Ang aton kapulisan kinshindig na sa sitwasyon. Si Bibing Dava Tanael, nagamonitor sa Dubai. Si Merly Dolido Magallanes, Kokoy Burnok, may biyahe pero wala sang tao nga makagwa na. Rose Guevara, Jen S. Oy, si Sir nagamonitor man. Bernadette Lacson, Sir, confirm may biyahe Manila OFW ko Puli. May moratorium. Ano na ang drive robot? Hansel Action Bri, may biyahe man mga round trip bus. Ara lang. Mary Jane Mendoza, Grace Bethon Cousins, Action Bri, watching you. God bless lang mga ka-action. Salamat. Si Ronnie Novillas, how about outside Bacolod to pass in the border? May ara mga border kita, no? May ara diri sa Bacolod, mga Silay, Talisay. Talisay, Bacolod, mga dira. May mga check na sila. So kung makasulod kini sa Bacolod, kung may mga clearances ka mga dala dira, kag mga importante, no? Bernadette Lacson, Mary Ann Salvacion, Wilmar Cordero, good evening, Action Brian. Monitor kami ni Barangay 39, nagasigabong gid subong ang S&J Mini Sound. Salamat. DJ Jonah, mag-unite na lang gid ang tanan para matapos na balik ang freedom sang tao na makalumbayag sa dalan without face mask, face shield. Back to life for you, for me, and for everyone. Grace Pos Ara, ma'am, good evening. Sir, pa-reaction Brian Morden kag sa City of Smiles sa happy senior 68th birthday sa ila ko nga sister Inday Laiden Andico, Pamplona, Dumaguete, Urok, Pamati, sila halin sa aga hasta magabi. Happy birthday, Gid. God bless. Si Ayo John Ray Pailago, Haraman. Sonny Caliet, salamat. Manula lang na ang COVID kung wala na ang PhilHealth. Si Robine Tribo, Tumandok Tabosares, katahom ba lockdown pero okay lang mag-abri mga negosyo daw kalayo. Sino mo bakal da?
Sir, good evening. Watching here, Boss RTW, Himamaylan City. God bless to all. And stay safe, everyone. From Juan or Juan, thank you, Gid. Salamat. Tata Vivek Morden sang Makati City. Musta kada? Fidel Togle Ortega sang Silay. Jira Azero Junior Action Bray. Good PM Action Bray. Tani ang usaron ang term nga lockdown. Kag no movement kay lain ang paghangop sang tao. Salamat, Gid. Gani man, no? Ime Esmeralda Dolmido, Araman o Condolido, si Carmelo Garingo. Good evening, Sombray. It's unfair sa part na mo nga gusto magpa-hospital. Nagisi lang islo mo, ibutang ka sa doktor sa COVID area sa hospital. Amazing. Tiyan mo ito gani kagina, nagpa-interview di sa aton. No? Diri sa aton sa Action Radio. No? Pero ato tanan way pagita totally nagpati, pero aligasyon niya to eh. Monitor lang, Sir Brian. Good evening. Remy Villamarzo. Good evening, Sir Brian. Amo ginitani mga tao hindi magpasaway tig agid wala gid guro kahadlok sa COVID. Rodolfo Campos, taga Monitor Man, COVID kwarta, 2. LV Bordomio Caparos. Good evening, Sir Brian. Always monitor here Tubuso. Keep safe kamuda sa Bacolod. Na kumusta mo dira sa Tubuso? Burag medyo kuanada sa inyo linong na dira, no? Sige, maayo kay linong na dyan. Piper Persley, amo na kay way unto aton syudad. Amo nagbaligya, sige Japon, waay ginapang dakop ang libertad pertigid na yakatig ulo. Anong pulo sa aton laye? Ang pulis tani, stricto honta. Inoho Bibs, salamat kin. Agustin Torres, good evening, Sir Brian. Pag-greet lang da kay Sir Manuel Idrada. Punta Taytay and family, stay safe lang. God bless all you all. Kag sa imo idol, halong good health mo and may the Lord guide you all the time. Salamat. God bless man dira sa imo. Teresa Tongha Soriega Flores, taga Monitor Subong sa Silin Homes, Bacolod. Keep safe dira. Ana Mandrig Gusrob, hindi guro tanan may gadgets or Facebook, sir. That's why some of them is not updated. Kapin pa mga senior, that's why dapat ang kada barangay may nagauwang dira pirmi nga reminder sa ila ka barangay da sa bag-o nga rules pirmi. Amo nang hambal ko kay ina, wala ni ang iba nakahibalo nga amo nang sitwasyon da subong sa Bacolod. Why gid ko kita may nagauwang di sa Bacolod, prangka nang istorya. Olive Prado, Gargaritano, good evening, Sumbray. Always monitor from Riyadh, KSA. Keep safe everyone. God bless you. Thank you, Gid. Felicito Quaison, good evening, Sumbray. Still monitoring here. Good luck and more power. Salamat. Kelly Jelly, good evening, Action Radio. God bless and stay safe lang. O keep safe lang. Always watching your program. Praying everybody stay safe always, everyone. Marino at Ravilla Katinoy, salamat, Gid. Inodjo Bibs gihapon. Kami man diri sa DC2. Wala man HQP. Nakadto ko barangay hall, wala man kuno sila HQP. Paano na lang na hindi kami kagwa magbakal pagkaon. Buwas may lockdown. Hingagaw pangayo na no. It's DC to alihis dibla. Yoli Itrata Praka, good evening pamati kami from Kansilayan, Morsha. Juvel Hero Galin, no? Good evening, Action Bray, watching from Villamonte. Tamiyaw ko lang da family Hero Galin, Bulo Bitoon Beach, naga-monitor Cinema Tinian. Rose Guevara, naga-monitor man. Happy weekend, keep safe. Sige, pagbalik ko amo to ang balko sa inyo, kung ano ang mga posting sa social media nga ginabawalan, kay pwede ka mo i-trace dira sang pulis, kag pwede ka mo pangdakpon. Pagbalik ta dugay-dugay, last 8:02. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsan
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahitangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Kung sinima kaksyon nga paghatag sa information, may gabilang kay Sir 28 naga-monitor sinima tiniyo. Ang inis ay gigano dapat balantayan, no? Nga nag-aabot diri sa syudad sa Bacolod. Damo gini sila na pisahan sa pagdamo mo. Manamyaw kita sa iban nga nagatutok sinima tiniyon makaksyon. May ilang galing naga-monitor si Manong Junar, no, Tornia. Ginatamyaw niya man ang sining mga friends nga nagatutok man sinima tiniyon dira sa area sang Hinigaran. Ang sining pakaisa nga si Sheila May Tornia naga-monitor subong sa barangay Tanulo, Hinigaran kag naga sa ulog sang kaadlawan. Daghang salamat. Si Karen Aramano, Karen ilang kabalo na ni siya. Alin sa kay 3005, monitor lang kami sa barangay Naga sila Carlota, si Dolor kag si Esther de los Santos. Carlos de los Santos. Salamat gid. Halin kay 6757. Good evening, Sumbray. Wala man kami diri sa Region Pearl. Bigan, alhis ginhatagan sa HQP. Ay, nga kadamo alhis barangay Kapitan de la Vega, no? Sang alhis, no? Damo ga reklamo di sa aton sa DC2 ay man natagan sa HQP, oh. Oo. Ataw ga. Ay, karon dugay tawgan ta. Nga aman, basi ka monitor. Tulog ni Gors Kapitan. Damo wala HQP kuno sa lihiso, sa takuling may nagmuno man. Ti ano na lang nagkaroon gamito nila para sa ilang pagwa sa puloyan man. Maumpisa na ni Buwas. Halin sa kay 8053, good evening, so Brian, monitor lang kami diri at tamyaw ko lang Brillantes family kaya sa kay Lola Consing Dorias Tintin Galinisang Purok Marang Mandalagan. Sige. Halin naman sa kay 1509, yung gabi Exxon Bry, ang Talisay Bacolod kinanglan pa na ang HQP. Sa Talisay, yula way na da, Bacolod na ng HQP, no? Way na labot sa Talisay. From 1540, Action Bry, ang gabi, tamyaw lang taga Batuhon, Murcia, family Dakal-Dakal. Salamat, Gen. Sir, good evening. Hasta san o matapos ang HQP sa Bacolod. So, September 19, ini siya, pero subject pa na sa pag-isdog-isdog, na kay depende gyapon sa sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Action firing line. Sige, las 8:11 na. Kaina makaksyon, may ara sa ginpagwa yang mandato, no? Ang kapulisan gikan mismo sa national, mga kaksyon. Hindi na makontak si Sir Pico. Sir Pico, basta naga-monitor ka, nag-kuan kami, sir. Si Nong Ronquillo Simeon naga-monitor man. Nagatawag kami kay Sir Pico sa Dibatinion, no? Ariyo, explikarte na lang, no? Kaina, ang regional director sang kapulisan diri sa probinsya o kon sang region size, mga kaksyon. May ara sang ginpadala nga mga information, no? Si Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Order ini strikto nga pag-implementar sang ginatawag nga health protocols. Following sa observation sang Joint Task Force COVID-19 Shield, mga kaksyon, sini mga blatant violations of motorcycle backriding rules. Ari manigli gyapon, no? Bisan na to bala mga barrier to agin reklamo, mga kaksyon. Ari pagid drinking sessions and other quarantine violations which
are seen kuno sa mga photos and videos being posted in Facebook and other social media platforms. Ginadumalian Action Olivero ang pagbutang sa mga litrato nyo na nga naga-ininom ka mo. May mga mass gathering ka mo, butang mo social media mo. Dapat ka magbutang ka kuno kung siyang una pa nga panahon, butang mo na throwback ni siya. Kay kung hindi, i-trace ka mo yung sang police action JN. Kay violations gani sa ginatawag naton health protocols. Nan. Ang budlay diri, kayang imong sinitupad balay, may neighbor ka dabi, pwede kaya litratuhan Action Oliver? Ipadalas pulis. Ti kabalo naman kita subong nga isa lang nakaklik na sa social media, pwede mangin subject ka na yasang apprehension or subject ka na dayasang ginatawag naton pagsaway kung madakpan ka na. According kay Pamuspusan, ang regular nga visibility patrol kag response on reports and information ma-receive ini through our police hotlines. Nan, amo na ang balko sa inyo. All commanders on the ground shall actively monitor Facebook and other forms of social media, especially in the respective AORs for quarantine violations based on the photos and videos mga kaksyon posted sang mga netizens seeking police interventions on those mga posted nga users for appropriate actions. Di kinanglan mga police naton dapat nakatutok kamo sa mga Facebook nyo dira. Hala, ukay kay kami makitaan nga nakaposting dira kag ara sa inyo mismo nga area, dapat respondiran dayon. Oh, disgrasya gid. Firing line. So, ini nakitaan lang sang otoridad matapos nga ang iban nga padayon gali gyapon social gathering. May mga party gyapon despite sa sining krisis nga ini mga kaksyon. So, halalong gid kamo dira. Kay amo ni subong ang ila sini nga bag-o nga mandato batok ini sa COVID-19 mga kaksyon. Firing line. And ang mga commanders gina-remind man, intensify ang mga police transports o transport hubs kag iban pa nga mga places commuters coverage o converge to ensure sa mga drivers, mga passengers properly nag-observe sa minimum health safety standards protocols, nag-usar dapat sang face mask gid tinidugay naman ni, no? Gina random mobile checkpoints diri sa aton ginahimo nini. All stations dapat maka-coordinate gid sa mga officers sa mga local transport groups para ma-educate ang mga members and for them to police their own ranks mga kaksyon. So maning banantayan diri galing kayong di available lang aton sini si Sir Pico. Kung anong dihon sinipagid pero timon itong panghambal ko, mas hapos ka mo dakpon kung may ara sa mga posting dira sa inyo sininga Facebook. Action firing line. Kag bisan tapos na ang gathering Action Oliver, kung nag-post ka na gyapon ibang ginabotang pa na late upload. Pwede ka pang itaon kag imbestigahan. Kabalo naging kamo nga may health protocols kita. May COVID-19 kita nag-enjoy pa kamo gyapon nya sang tupad-tupad kag party-party nyo da. Pwede ka nila pangitaon. Ang lain lang diri kung nag-party-party ka mo, ang tupad balay mo way mo bla maagda panyaga bla. Action firing line. Di ganin tupad balay mo da bad trip sa imo bla kay kisa ga kanta kada ga video okay kada tapos kalibagon sa imo daw kalawais pala matin-an nya litratuhan nya kada. Action firing line. Ipadala ito sa or tawagan niya sa hotline sang PNP nga dira ang covered sa ila sining area kag maghambal sa barangay amo niho sa Porok amo ning street to baw grabing kinantahan na Dios sir do okay man lang ko tani pero do kalibagon kagansal sa kwan sa dulunggan ko. Action firing line. Tiway labot dira sir ariyo baw ga sinampawanay may picture ko dia may evidence ko di tindi ka gidyak palagyo. Amayo man nga tikang nga ginhimo karon sang kapulisan. Ini dako man nga bulig
para si COVID-19 mawasa agin sa palabuton mga kaksyon. Action firing line. Nan, halalong gid kamo daya, halalong gid kamo da. Kay tanan na subong nga ahinsya nagahimo na gid kun ano dapat ang mga pinakaugat kun dinhalin si COVID-19 hala tutukan tani. Ang pamangkot diri kun ano kaseryoso ang aton kapulisan. Action firing line. Kung ano kaseryoso ang aton sini kapulisan. Mga kaksyon kay ti ang pulis ta gani subong puertik jutay. Ang ratio subong sa kapulisan ta 1:1,000 guro 2,000. Ti paano nila makop apan ni man? That's why nga hangyo sang PNP ang publiko, ang netizens nga mag-cooperate paagi sa pagkuha sang litratos tupad balay mo da o kundi nga komunidad nga may ara sang party kag ipadala sa pulis. Action firing line. Pero nakolbaan ko na kay basi amuning ugat bala sang tinampaanay da kon manghilabot kas tupad balay mo dahan. Pero kung may kaugot kagid mo tublaki ng balkosinyo, way ka na agda panyaga, porti na gumo na to ang panit sang litsyon tupad balay ko gatanga ka lang da kay way kagid na agdahan da doon akig ka na litratuhan mo. Action firing line. Sadya gini nga obra mo. Anyways, ini information malang ni aton para dira sa inyo para ma-aware ka mo dira. So, likaw na lang kita sa mga social gathering, ano? Kung maubos na ni si COVID-19 within this month, abe, or next month pa, pagtupa ta sa Nobyembre, kag medyo kulukalma na siya, kung ilipay kita tanan-tanan, ang mga birthday, subong gani, ginapaiway, nga dapat ang birthday, dapat maka-celebrate kagidya, kiti another year, sang imo, sining kabuhi, sining kalibutan, no? Hindi ka gani iya mag-celebrar kay galikaw kang basi makaproblema may bisita kada nga nagadala iya sa COVID-19. Action firing line. Kwanta na lang niya. Ang realidad blang amo ni subong panahon ato bangon ta na lang ni bululigan tini tanan-tanan kag sa palabuton mag-isa man kita nga mag-enjoy sa aton sining sitwasyon. Action Brian Warden. Action firing line. Las 8:20 na sa aton sining pagpangalagad bakaksyon subong iyang gabi. Hindi naton malabot galing si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Na try naton karon dugay-dugaya kay base available naman siya sa aton sining pagbalik mga kaksyon. Las 8:20. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para sa heavy. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Maayong gabi lang sa kay Mary Jane Mendoza. Araman naga-monitor si Mary Ann Grace Mahilom. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami Permi Punta Pader, Liog Lantamyaw, Dino Dionila, kay Alan Mahilom, Garbage Collector. Salamat gidra sa pagmonitor. Si Renz Evangelista naman, good evening, Exxon Radio. Watching live from Binalbagan. Greet ko lang family Evangelista sa Barangay Santol, Binalbagan, always naga-monitor sa program Gids Action Radio. Salamat. Si Solrak Javier, Action Bry, ang River Life, palihog monitor kay Buwas Domingo, gaginutok na sila sa kilid sang Binhamin Hall. Sige, check natin. Miles Virano, amo na ang time na makatipid ka party, sa party wala blowout. Kooperar ka mo, safety protocol para ma-listen naton ang curve sang virus. Sige, salamat. Marco J.M. Araman sa Villamonte, si Mr. Archie Aning Alipalo, araman ganiya, naga-monitor. Hambalya na mo damo, kay Jackson Bryce ang wala, nagasunod sining protocol sang health nga ini. Charles Dilag, nakatutok ban. Totong Pinuela, araman, naga-monitor sining matiniyon. Action Firing Line. Daligid lang kay address na niya na yung mga palamangkutanon sa ibang mga utod diri sa Bacolod. Barangay Takuling kag Alihis giniho. Ang duro nga mga
pamangkot diri subong nga wala pa sila mahatagan sang HQ pass or kon quarantine paso nga maumpisa na ni buwas nga adlaw. Firing line. Dapat September 3 nimo hasta 15 pero ginidog ini September 6 buwas nga adlaw kay nag-ayo ato si ABC President Lady Gles Gonzales kay Mayor Bing Leonardia kay tiway panahatag tanan ang mga Q-pass balay-balay. Firing line. Halin sang nagligad nga adlaw hasta subong, ambot kon nga ang may ara pagyapon sang wala iya nakabato no. Damo di sa alihis gina may pinakadamo. Sa barangay Takuling may ara man nagapamangkot diri sa aton. Pero TB check na to nanong rason. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang ABC President diri sa Bacolod, Madam Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bright. Good evening sa tanan ng listeners ng Action Radio Bacolod. Ma'am, salamat gid sa time. Buwas maumpisa na ang HQP nato na implementation sa Bacolod. Duro pa di reklamo sa barangay Alihiso, DC2, Alihis, wala pagyapon HQP. May ara man sa barangay Takuling pero nayawan ako pinangita sang kwan ba? Sang address to kay ina. No? Pero ma'am, anong sitwasyon nga ang iban way pa nakabaton sini ma'am? Okay, so ng Action Bright, no, so nga to na home quarantine pass, hindi si barangay nag-prepare, gina-request na nato, no. So, as of 5 p.m. ginahandin lang to sa kabarangayan. So, isa-isa po to punuhan ni Cap, no. So, we have, anyway, lockdown Sunday, manita. So, ang barangay malibot para mag-distribute ng home quarantine pass. So, wala gid dapat sila sang kabalakan buwas nga adlaw kung waay pa sila subong nga gabi, ma'am, no? Yes, correct, Action Bright, no? So, may mga kalabanan, may mga page man ng mga kabarangayan, pwede kita ka message barangays, no? So, we still have tomorrow para mag-distribute ng quarantine pass. Anyway, hindi man takagwa kay it is a lockdown Sunday. Yes, buwas kumbaga ang Q-pass nga ini useless ni buwas nga adlaw, ma'am, no? Di gini siya magamit iya. Yes, correct, Action Bright, correct. Anyone, no? Nga ara sa name. So, why dapat kabalakan? If in case, no? Nga wala pagid sila kabaton, anto ma-message sila, may ara sa mga hotline dira ma'am sa barangay, ma'am, no? Pwede gid sila katawag? Yes, Action Bright, no? So nga to na problem is during the distribution, kamangkot ang mga kapitan, especially sa subdivision areas na to, no? So, tila na to ka-days ng migad ng libot na kung wala tao ang balay, so si alang-alang, si BHW, kung si volunteer na kung gid-asang bukas ang case, no? No? So, siyempre na may proceed man kay hindi lang kita ang aton ang ginatagaan, no? So in case magigna wala kita natagaan, so itawag lang sa i-message lang sa hotline ng kabarangayan or sa email sa Facebook page, no? So kag gina-clear ta lang ang ginatagaan ta is one household, one quarantine pass. Kag wala kita nagahatag sa aton ng mga business establishment, no? May mga karinderyas, may mga restaurants na nagapangayo. So, household yung ato na ginatagaan. Amo nang pagkaklaro, actually ginagin klaro ko naman na liwat gani, no? Kay kadamo pagyapon sa pinamangkot, mayara na mangkot nga, pwede kami kagwa kay apat nga la namon, di ginaambal yato ni bayatan. So, diya isa lang gidea sa apat, syempre. Oo, Kapitan Cap, ano? Yes, ano lang siya, no, one at a time, no? So, kung sinong alternate, si one lang. Kaya that is for essential. Kaya ano to nakaroon, ang purpose ng home quarantine pass is to limit the movement of the people. Amo man lang amon concern, at least na nakabati subong ang taga-barangay Alihis, kag daw isa may concern to sa barangay Takuling Kaina. Pwede ka mo ka-message kay kapitan or katawag dira sa kwana sa barangay hall. Kung ikaw lang isa, pwede ka pa barangay hall, Kap, no? Kag magpulo pamangkot to, Kap. Yes, Action Bright, no? But some of the barangay hall, especially Takuling, naka-lockdown subong. Due for disinfection, no? Kami, staff kita and saka member of the council na nag-positive. So, naka-lockdown. So, you can message man sa mga group sa ato na messenger sa ato na Facebook page. Or pwede ka sa Alihis, wala man yung naka-lockdown ang Alihis Barangay Hall, pwede yung katawag. Yes, kag pwede ka gidya kakanto sa Purok President mo na, kay sigurado ko si Purok President may number ni kay Kap.
Yes, no? So, may kita po ako president man niya na inactive, no? So, makapangita kita access, So, pwede man sa HWs, pwede man kung sinuoda ang mas makapalapitan, no? But ang main subong is virtually may mga Facebook page ang kabakandaran. Yes, sige. Kap, with that, salamat gid sa imong time. May gabi kang mabuhay ka, Kap. Thank you, Action Brian. Thank you. Yes. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Apang malanto aton kay kaduro gidya sa nagapinamangkot diri sa aton, so kinanglan aton nga i-informan kamo dira dayon, ano? Pwede kamo ka pangonsiho gida sa inyong mga barangay officials. May kilala man kamo dira nga mga barangay kagawad, no? Barangay kagawad, bulig-buligan tamin naton sila. Bulig-buligan tagini sila nga matagaan sang QPass para at least inang tawag naton hindi gid maka-problema kay sa nambala naton kung wala ka QPass starting on Monday, hindi ka gid ka gwa sa imong nga puloy-an kung may kadtuan ikaw wala ka i-present dira sa imo sininga checkpoint dira sa imo mga kakson. Okay, may kapulisan na karon sa gabi to ang gabi maumpisa na sila mo, so ti problema ka gid dira. Ang aton man mga barangay kapitan nga kung way pagid man kamo katagtag da sa pila ka mga lugar da, basi mapadulungan nyo na, no? So mga gabi na mention ko sa DC2, barangay Alihisning, iban to kay na dinatuman sa kadamo nagsalalampaw daw hindi ko na makita ng iban. Action Firing Line. Las 8:39 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Na mabalik kita dugay-dugay. Try na ton lang boton ang balita gikan sa syudad sang Bacolod. Diri lamang sa Aksyon Radio, mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso taman sa inyo. Ining DTX 5 Aksyon Firing Line. Las 8:44 this time pamati mga kaaksyon, mga out of town nga may connection sining pagpatuban sang HQP diri sa syudad sa Bacolod. Kay may ara sang Executive Order 58-B nga ginpagwa si Mayor Bing Linardia sa mga utod naton. Kung ano ni may mga restrictions nga ginligwat diri mga kaaksyon. Ari aton sining news center sining matinion. Aksyon Firing Line. Action Dale, good evening. Action Bryce, subong lamang nga gabi, nagpagwa si Mayor Bing Linardia sa Executive Order 58-B hangot ini sa mas klaro nga mga regulations sa pag-transport sa mga essential goods, essential kung non-leisure travel sa mga out-of-towners nga nagasulod diri sa mga syudad sa Bacolod sa Tion nga ang Bacolod City ang nakapaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ Action Brian. So lakip the reaction Bryce sa mga policy under sa Executive Order 58-B sa Section 1 diri tinabutang diri basta mga essential goods, prime commodities o kon mga construction materials para sa public ag private construction action by dapat mangin unhampered kon wala sang balakida ang ila sini nga pagsulod diri sa mga syudad provided nga ang driver dapat syempre mayra sang valid nga driver's license action Brian kag kun mayra ini siya sang helper dapat maximum of 4 lang gid action Bry kag mayra sang employment ID with the picture ini sa tuon kung magsulod sila diri sa may syudad sang Bacolod. Nasaad sa Section 2 sining Executive Order 58-B nga kutob sa mga out of town nga mga residente nga luyag magsulod diri sa may syudad dapat essential action Bry importante o kon valid ang ila sini nga transaksyon nga magsulod diri sila sa may syudad sang Bacolod action Bry. Ang mga non-leisure activities mga hindi lagaw-lagaw mga lagaw-lagaw diri sa may syudad hindi sila action Bry makasulod hindi ina valid nga rason. Of course government officials, mga government frontliners pwede makasulod. Exempted sang sininga policy action Brian ang mga health and emergency frontliners services sa personnel amo man ang private sector employees nga mayara sang negosyo diri sa may Bacolod City. Ining mga business owners action Brian nga kinahanglan may mga physical store bala diri sa may syudad. Amo man ang mga tawo nga nagatransport sang essential goods, prime commodities and iban pa nga cargo action Brian. Ining mga persona, of course, emergency cases like mga pasyente, kung may mga check-up diri, mga therapy, o kung magkadto sa clinic action Brian, no?
pwede sila makasulod diri sa may syudad sang Bacolod. Ang mga tawo ang kinahanglan magbakal sa mga bulong diri sa may Bacolod City, pwede man action Brian. Ang mga estudyante nga kinahanglan mag-attend face-to-face classes pero hindi pa rin siya applicable since suspended ang face-to-face classes action Brian para ini sa mga kolehiyo kag state university sa pwede man makalabay diri sa may syudad, labay lang action Brian haling Kabitarisay kadto ka sa Valladolid, no? So pwede ka makatransit diri sa may syudad sang Bacolod. Ang mga food producers, so mga prime commodities, mga essential goods, pwede man makasulod kag those action Brian nga makakita sang documents sa Philippine National Police sa mga borders diri naton, especially sa Frederica Borders 5, no, diri sa may Bacolod City, Murcia, Bacolod, Talisay, Bata, Talisay action Brian sa Sumag kag Bago. So dapat may ma-present sa action Brian sa kapulisan naton sang documents nga nagapamatuod nga ang ila diri purpose is essential o kon importante kag hindi lagaw-lagaw na mag-travel sila diri sa may syudad sang Bacolod. Sa previous nga executive order ni Mayor Bing, gina-require action Bray ay ning mga persona nga magwa sa syudad sang pila ka mga exit documents like ginapangitaan kasang Talisay address abi ang ID nga may Talisay address, pero this time sa executive order 58-B wala na sang exit documents nga kinahanglan nga i-present action Brian sa aton sini nga mga kapulisan. So far daw mo ini sa karon ang pinaka importante, no, nga kaundan or salient points in executive order 58-B action Brian. Importante diri wala na sa mga documents na kinahanglan i-present kung magpagwa ka diri sa may syudad sang Bacolod. Medyo ginhalugan gamay action daily kumpara mo to sa unang executive order -A, ano? Yes, action Brian, no, kay kabudlay man kung mag-exit basi mag-cause traffic kag syempre may nagasinulod, may nagaginuha action Brian. So mas clear, no, ang regulations gin papanaog sa LGU sa Bacolod City ang otini sa mga out of towners o kun may mga negosyante dira nga nagasulod diri sa may syudad, no, samtang nakapaidalom ang Bacolod City sa GCQ action Brian. Hindi gid man mabudlay para sa inyo taran-taran kung may mga IDs kamo dira, mga permits kag ina lang magkuana ina mga dokumento yang mapamatuod sa inyo, ang pulis way na gid man naka-question pa sa inyo action day, ano? Correct action Brian. Importante dira is hibaloon ang imo sini nga purpose kung magsulod ka diri sa may syudad. Kag kung makitaan sang kapulisan nga valid kag importante ang transaction action Brian, kag may ma-provide ka nga documents mas mahapos ang imo sini nga pagsulod sa Bacolod kay tanan nga nagasinulod i-subject gid, no, sa mga guidelines kag policies sang LGU sang Bacolod City. Damo nagapamangkot sa nagliligad to, what if bimakadto sila may baklon sila sa SM, amo ni muna hindi gid pwede action Dale, basta hindi gid importante. Oo, may mga previous EO si Mayor Bing action Bray. Actually may mga previous EO si Mayor Bing nga suno siya kung mahimo pa man lang nga mabakal sa inyo sili nga lugar or sa ibang dira nga syudad nga hindi na kinahanglan magsulod diri sa may syudad, dito na lang kamo bakal action Brian. Kag isa pa mga malls naton di sirado action Dale ang mga dry goods di way kadi baklan, puro mga essentials lang halos tanan direction Dale. Correct action Brian. Butika, supermarket, given action Brian, bangko kag iban pati syempre ang Bacolod City Center action Brian sang negosyo diri sa aton nga probinsya. Kag remember nila nga ang Bacolod Subong aragid sa high risk sa situation, ti manok di man masuroy-suroy lagin mabakal pante kag brief day amo lang ginagaton mo di. Kung matapikan ka da karon kun di disgrasya gid action Dale. So amo siya ang additional nga measures, no, ginamyendahan ni Mayor Bing action Brian para mas magiyahan, no, ining mga out of towners naton nga damo gid ang nagasinulod diri sa may syudad action Brian. May nagapamangkot gan action Brian kun online seller ka bala. Halin ka sa Talisay tapos ma-deliver ka diri sa may Bacolod City. So gininkuha naton kay Vice Mayor Sid Familiaran, susunod siya kung kinahanglan gid mag-present sang business permit, kung wala business permit DTI permit action Brian. Ti kun online seller kadaway man galing. Kay kung madumduman action Brian ang DTI gina-require mga online nga magpa-register mo. So amo na siya ang ginahambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ti kun gagmay kay ang mga negosyo ang iba na siya may wala na gana
way na gana nga magsulod diri sa may syudad kag nagapalayag nga matapuso na lang ang lockdown para maka-deliver diri sa Bacolod City. Kag ang purpose niya, kadako gid sang purpose ni para sa aton tanan-tanan. Hindi lang kay sa Bacolod non, kundi sa Mugos nga Negros Occidental kag Pilipinas Actiondale. Correct action, Brian. So hopefully mangin effective ang ining mga measures para tanan kita happy. Salamat Actiondale. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Actiondale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Gin halog-halogan gamay ang mga restrictions, ang mga regulations, ang mga dokumento, no? Para hindi gid bulubudlay sa tanan-tanan bla ang pagwa kag pagsulod diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Pero pangabayon ta naman lang sa mga utod naton, hindi ta pag-abusaran ang ini nga paghatag gamay nga ligwa nga pagpasulod gwa diri sa syudad sa Bacolod. Sundon tagid gapon kung anong ginapangayo. Kung hindi malang importante ang imo pagkadto sa Bacolod or pagwa sa Bacolod, much better siguro nga magpahimunong ka lang gid anay das ployan. Action Firing Line. Amo tong ambal ko blakay na kay damo ginaga-question Action Oliver. Hindi naging kami kasulod Action Bray mabakal amo ni muna. Mabakal kami sang bayo amo ni muna. Tiway ka man ibaklan gid subong sa Bacolod kay puro man sirado ang mga baliligyaan Action Firing Line. May naga-question bakal kami karon bulong gatas ti essentials gani pero sulod na siya. Na sulod na siya kay importante masiwa na to didi o nang baby mo to. Action Firing Line. Sulod na siya kun may ka mga IDs dira kahapos na gid magpangayo barangay clearance sa barangay da state nyo lang da nga muni muna ang pulis na kung sa Bisaya pa ang pulis na to makasabot radyo na sila daw. Action Firing Line. Baka insindi lang ang kapulisan naton hindi gi ka magproblema, no? Kay kadamo may nagaangal. Ti kon sagi lang kita ti angal, ti san og kita ni matapos ni si COVID-19 kung mag-ulo angal lang kita ni. Action Firing Line. Sige, mangkot ko na Action Oliver. Why na ko na Action Oliver, no? Para why na ni angal karon, no? Baing kabilang kay Manong Clarence Locsin, naga-monitor si Matinion sa Handumanan, panawagan lang sa ila barangay da. Damo wala diga face mask sa mga vendors. May tuod na no, kung Domingo bla sa aga. Nagalabay ko da sa Handumanan, kadto ko sa police station da. Ang iba nagatulotindog sa Sigan Karsada da, daway lang wala lang. Way mga face mask, way mga kapulo pangapi, pa nag-isa gatos lokanay, pa ng iban ga sunluganay bla. Daw ka namin literatuhan maluoy ka man sa ila ka ma-viral gid sila. Pero tigaling may gidisiplina, no? Buwas abi tistingan tabi libot sa Handumanan dabi kay mang litrato kita abi. Naka-observe magali si Manong Clarence Locsin, no? May damo di wala ka face mask ka. May kami lang kay Madam Novi Valencia Sobaldo. The best sa reporting. Very informative. Pag-greet lang Kisha Luis ko, no? Happy birthday, Lance Derek Sobaldo. Salamat, gina. Si Borjok Sky, abri lang mga dry goods. Hindi niya ECQ. GCQ lang ini. Abri mga dry goods. May aragin man gabri, pero hindi halos tanan. Kag solito naton, wala kita sa ECQ. GCQ gid kita. May nagareklamo nga nagpatuman sila sa mga HQP. Kay hindi man kita sa ginatawag nga ECQ. Solito naton may emergency nga power nga ginpasar ang konseho sa Bacolod. Nga makahimo sang iban nga tikang ang alkalde without sa anuman nga classification sa mga QQQ nga ini. Kung kinahanglanon gid kay kun hulaton tang IETF sa nasyonal. Ate amo nang hambal nila nga magkalaubos kita pila ka adlaw di kon patihan ta lang gid ang aton sini nga pagka hypocrite sometimes. Nagpapatunay na tayo'y makatao pa.
Si Madam Jennifer Lico Nosotros, sabi nga apelyido, no? Good evening sa radyo, hingyo kami aksyon di sa amon nga lugar nga ginkuha ang nagpositive di pero wala gid aksyon kung saan o nila i-disinfect kay ang barangay namon hindi magpasilabot kuno sa ila hindi ila obligasyon. Ano ginlawag mong barangay? Para subong nga gabi, lawagon ta dayon. Oo. Din nga barangay ini Madam Jennifer Rao. Ang barangay way gid man sang inundo ko may ikasarang sila mag-disinfect pero dapat ihikotaron na nila nga ipabalo sa city or municipality sa ilang disaster dira kung sinong concerned dira para ma-disinfect kamo hindi kay bot silingon nga magpahimuyong na gid lamang sila. Si Rose Guevara, DTI requirement pa pwede huno, ano ni man, huno, BIR requirement ang pwede man pakita action bray. Mga permiso dira ngayon sa gobyerno, pwede gid na. Maintindihan na sa polista. Si Obi-Wan Kamote, action bray, good evening. Ang sugid nga 80% on target sa HQP distribution. September 2, statement tapos kagina lang gali gin-drop sa barangay level for sign ni Kapitan. Rason pagid nga kung subdivision wala tawo ang balay. Daw tayog haw. Pero may aragin man niya subdivision nga wala gid tawo kung kaysa. Si Joel Aligato Himinia, good PM Action Bray, mangkot lang ko open ang emission center sa Monday. Thank you watching Cityville, Estefania. Stay safe. Atikon lang tawon ta. Huwag mga ni LTO mo, siradong LTO. Hindi ko sigurado, ano? Kung part ina siya sang essential ginatawag. Sige. Ang oras ko ay naging makaksyon na kolabo sa ginsirimad tiniyon. Upod sa bagos nga persa sa Aksyon Radio News Team. Inis Action Brian Morden, maglibati ta Lunes sa magyapon ng istasyon kag oras. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.